sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon na naman sa iton mga palangga ng mga tagpalamati, malipayon nga lunas nga adlaw para sa inyo. Yes, lunas nga edisyon sa This Is My Life. Pebrero 21, tuig 2022. Pagpangamusta natin sa inyo, anong inyo mga activity kahapon? Upod sa inyo pamilya. Siyempre, Tita Wilma, sadya-sadya gamay, iba nag-outing-outing man gamay, iban upod man nagsimba, iban ululupod nga nagluto-luto kag magpaniyaga, bisan mainit iya ang panahon kahapon. Hindi ka nami lang na nga sa adlaw nga Domingo ara nagatipon pamasyar sa iban nga miyembro sang pamilya nga hindi iya makalibot-libot na hindi makagwa kag makapasimpalad sa pagkadto sa iban nga mga kapamilya pa mo kana bala. Anyway, sa inyo mga radio dera of the night, kita ni Tita Wilma Tugtub Technala Stress karon nga hapon sa inyo mga lilisuan 684 kilohertz. Kag sa ato naman mga naka-online, syempre of the night kita sa Facebook Live. Ara kita sa Action Radio Facebook page. Action Radio 684. Pagluwasin na ara lang dira. Mag-upod ka mo sa live, ara din ang atong chat room. Pwede ninyo mapadala ang inyo man nga mga reactions, inyo mga suggestions, opinions sa aton man mga maestoryahan diriya sa This Is My Life karon nga hapon. Magluwasin na mga breaking news kag mga flash reports, mga dalagko nga mga balita nga nagkatabo sa aton palibot. Hindi lang diriya sa isla sang Negros, sa probinsya sang Negros Occidental, kundi sa Bugos nga Pilipinas kag sa iban pagid nga pungsod. Mga dalagko nga mga balita. Ara lang sa Facebook page ng Action Radio. Kag sa kabugusan, ara man ang amon sa ni website. Pwede gid kamo dira makabisita. Click nyo lang. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio dira. Click nyo. Dinay gihapon kita. Nan. Kag pwede man kita sa gihapon maka-update sa YouTube, di ba la? Basta nami ang internet access ara sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Kag sa mga hindi naman makaupod sa aton online, kag gusto magpadala sa ilang mga greetings sa mga friends nila, sa mga kaparyantihan nila, kundi man niya dira nga bahin sang Visayas, o kung ara iya nagaupod sa online naton, pwede ninyo dira mapadala ang inyo sini nga mga greetings. Pwede ninyo mapadala ang inyo mga opinion, o kung let's say may ara man kamuluyag ipalabot no sa aton sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kay ina iya siyempre basahon ina ni Tita Wilma man asa kuto ba hindi tanan ha, as promised ha. Ang malabutan lang gid yan ni Tita Wilma, amo inang aton pagabasahon sa inyo. Kay para wala hindi maglalain ang buot sang mga anak naton nga nagaupo sa aton every afternoon. Daw manami no, ang panahon naton, among na siling naton nga kun adlaw perti ka init kun gabi mapaang-paang gid man, pero may time nga hindi nami ang katugnaw. That's why nga kinahanglan maghalong-halong gid, especially aton mga senior citizen. Ang mga may ginabatyag sa ilalawas, no? Ang mga kabataan ginaton hindi naton pagpatumbayaan kun adlaw. Sa paghalabira lang nila hampang ka magbatial sa kainiton paamo ka na. Kinahanglan lang reminders lang gihapon sa mga ginikanan kag sa mga in charge bila na sa aton sini mga kabataan dira sa aton sini Panimalay. Gani dira lang kamo sa kutob sa aton man malabutan, dira sa piyak nga isla sang
Panay, no? Sa Panay sa apat ka mga probinsya, and of course sa Guimaras, dira man sa Masbate, Romblon, kag Palawan. Atun man pagpangamusta sa inyo. Gamay-gamay lang, pero hindi subong Tita Wilma, padayon man ang padayon man ang vaccination. So, sa mga wala, ka mga ginikanan, wala sa ilang mga kabataan nga 5 to 11 years old, no, pwede ginaton inaiya mapahimo. Basta healthy ang aton mga kabataan. Why not? Para protection man sa ila. Na? Pero halungan ginaton. Kay makita naton sa mga kabataan, ba mga alert man sila sa paggamit sang ilang face mask? Nami lang. So, happy man kita nga makitaan naton ina sa mga kabataan. Kag sa karon man iya nga hapon, Tita Wilma, may isa man ako nasipletan sa for safety man sa aton mga estudyante. Kay ginapa-monitor gid ang nang mga face-to-face classes bala, na? Ginapa-monitor kay ginapabantayan gid sa Department of Education sa DepEd. Pero kita man nga ginikanan aton ginaiya pinaka papel o responsibilidad ginaton ang pagpainsyende sa aton mga anak nga ang mga health protocols hindi ginila pagkalipatan bisan ara sila sa eskwelahan, bisan upod pa nila mga close friends nila, na kay hindi ginaton masigurado ang tanan-tanan, wala sang malain sa nagahalong kinahanglan safety naton aton kids sigurohon. Tandaan gid ina mga anak. Pamati lang bala kay nanay, no? Pamati lang kay nanay, kay papa, kay mama, kay para gid ina sa kaayuhan ninyo. Nan. Magluwas pa gid sila, Tita Wilma. Ano pa gid ang hindi ang mga strategies is ay siling nila kapabooster ka na? O ano niya inyo plano ba? Oo. Ang maindi-indi lang gin manami iyang naton nga mabatian. Ang presyo na naman ba mga drivers naton makusmod naman akang maglaghong mo na. Kay may ara na naman sa ikawalo nga sa dire-diretsyo gid iya nga semana. Presyo sa mga produkto sa petrolyo, magasaka na naman. Ikadlaw ta na lang, kag ilaghong, no? Muna nga aton mga motorista, mga drivers na ito, nagahikahos man, nga, kung pwede, no? Mong ilang man lang pangabay, pasakaan man pletihan. Di ko masaka ang plete, consumers na, ang mga riders, ang mga pasahero na naman, amo ang mabugatan. Kag siyempre tanan-tanan na naman magasaka. Tud na. Tiyo sa ikawalo nga simana, pila na naman ang isaka sa presyo sang diesel. Tita Wilma, pila 10.20. Pulo ka pesos kag 20 centimos. Gasolina, 7 pesos kag 95, 95 centimos. Hamakin nyo yan. Almost pila tawe, almost 8 pesos per liter. Di ano na lang ina kunuman? Paano na lang ina? Ay, hula tabala mga reaction sa aton sa ni mga palangga dira nga mga motorista kag aton man nga mga nagagamit sa mga produkto sa petrolyo. Di ba lang, Tita Wilma? Okay. Kag karon naman nga hapon, isa na naman sa aton consolation prize winner ang basahon ni Tita Wilma para sa aton letter reading. No? Sa mga nagpadala man sang sulat para sa ilang mga problema, relax lang. Kay matapos-tapos ni Tita Wilma ang aton sininga. Mi amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigugma sa bahin sining aton Valentine's presentation in the month of February. Yes, balikan nato ng inyong mga sulat. Maara na da sila. Gani, relax lang ka mo. Kag sa mga nagahulat man sang ilatag sa zodiac sign para man sa ila horoscope, kalingawan taman lang ina. Na, di ba la? Kalingawan lang na iya naton every afternoon. Nga pamatian kung ano ang aton kapalaran of the day. Di ba la? Pero si Tita Wilma nagahambal gid nga hindi masiling naton hindi naton ina perfect, no? Kay ina kalingawan lang naton kay wala iya sang nakahibalo sang matabo
or ato mga matabo sa iton kabuhi adlaw-adlaw kundi siya gid lamang sa kahitaasan nga aton pagtuga. Gani ina spices lang na naton, spices of life every day sa mga routine naton nga ma-divert bisan makadali man ang aton palamatinan, ang aton balatsagon, ang aton dulumdumon, bisan hingalit lang kung bala makayuhom ikaw kang magsiling ka man ko sa wow, dun nami ito. Abaw daw to mo say, pati lang ko. Di ba mga reaction nga mo sina, no? Lingaw-lingaw lang na. Pero at least, inang ma-release ang inyong mga nabatsagandera. Okay, relax lang na tubtog tag na alas stress. Kag alas 2-3 na gani. Nasi way kagigatulok sa imura san Tita Wilma mo. Alas 2-3 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na natin ang mga produkto. Yes, ang Dr. Alfred Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon. Okay, pasiplat anay si tawi sa aton mga naka-online dira. Bow. Sa aton man mga naka-online, hi and hello, how are you? How's your Sunday? Paamo ka na bala? Ano panyaga tada? Paamo ka na? Wow, hidlaw man ko ba? Roslyn Alulod, na hello po, watching from Riyadh, the Kingdom of Saudi Arabia for sure. Na good afternoon, thank you for joining. This is my live. Halunggid ka modera. Ha, salamat gid. Kag good afternoon, Tita We. Have a good day and God bless. Halin kay Tuto Lester Ray Benitez. Thanks gid ha sa mga stars nga ginasend mo dili sa This is my life. Kag Kativir, thank you man. Kay Hinida Ordonez, mayong hapon Tita Wilms, tamyaw ko lang da sa taga Tigisan, Moises Padilla.
kay ikaw gid ang ila ginapamatian subong. Wow, mayong hapon ng daasa Tigisan, Moises Padilla. Salamat sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Hindi ko man ka mo maisa-isa tanan, pero yes, from the bottom of my heart, thank you. Bapaamo ka na. Ano naman yung sulod sa ulo mo, Tita We? Juvie Moinares, good afternoon, Tita We. Salamat, gid. Good afternoon, Action Wilma. Marilo Trevilla Catinoy. Kay Jassy Ryan Hepa Kaliso. Tita, gwit ko lang sa 3 ko nga bata nga pasaway. Oy, mga anak nga mga pasaway, amo ginaiya. Be more patient and Jassy. Kay mga kabataan subong so very hyper. Wala sang kakapuyan. Do halos tanan na lang na para sa ila. Di ba mga anak? Pero behave sometimes. Apa rin magagayugtas si mama ninyo. Tita Wilma, gwit ko lang paliog akon. Mabuot nga ugangan. Nga nagahigda-higda sa gwa balay. Samtang nagapamati sa imo programa. Kay mama din, kay sa akong sister-in-law. Nga naga-tiktok upod sa akon bata nga chubby-chubby kay Inday Dayan. Mayong hapon gid. Halin kay Aiza Odali Uyagis. Wow, kanami lang sa ila ba, no? So, kay Mama din dira, mayong hapon, sa TikTok dira, upod sa kay Inday Dayan, salamat man, ma'am. Thank you, Gid. Hello and happy Monday, Tita We. Nakaplaster naman kami diri sa Mycelin Homes. Ariday, wow. Virgie Alpinda, ma'am, thank you, Gid ha. Salamat, Gid, na? Salamat gid sa inyo. Marjorie Ward. Wow. Halay in the Marjorie, good afternoon. Marjorie Ward, good afternoon. Tita Wilma. Yes, good afternoon. How are you? Apa mo kinabala. Kay Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tita We. Good afternoon, Ma'am Wilma. Blessed Monday. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala. Thank you, man. Mary Jane Iramis, good afternoon, good PM, ma'am ko no, na? Happy and Monday, Tita We. Naka-plaster na mga, yes, siling niya. Ari, si Daithelma Iguico, Lydia Chua, Bibing kag Jennifer Hormigos, gapamati via radio sila, Tita We. Stay safe always and healthy. Okay. Salamat, gid, na? Kag, yes, sir, yes, so, gid, dali lang, gid. Atiya Kim Eriman, thanks, gid, good afternoon. Yes, sir, Sunny Boy. Yes, ang sabat ni Tita We. Na? Listen lang dira karon, na? Kay try gina ni Tita Wilma, na? Thank you, gid. So, enough lang na anay, ha? Enough lang anay, balikan lang kamo ni Tita Wilma, dugay-dugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa action day. On Radio Philippine Standard Time, Good PM, patamiyaw ko lang mga tao sa balay, si Tatay Duande, Mama Wilma, Warren, Tina Jr., Wela Nalin, Gatong It's, kag Family Obrique, Tribo Bailon, ang nagatamyaw, si Bago o si Bugok. TY Gid 3566 madamo gid nga salamat. Silinga ni 0546 tita san o mabalik ang sapsulit ang papremyo abaw nga mga anak ko. Hulat lang. Ate Wilma, greet lang ko kay Jenny Flores Vargas, Melelik Manis, Christine Bigonta, Tinero of Puruk Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Happy Fiesta, Valladolid. Uy! Oo, gali, no? Hindi, Rona, fiesta na. Bapaamo ka na bala. Okay, sa sinianay nga bahin, mabasa kita sang isa na ton ka consolation prize entry iya. Para sa ito ni Amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigo. Amore. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Ang kada persona ang may pinasahi nga kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako. Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang pagigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinayang. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Okay, entry nga itong pagabasahon sa karon is from La Carlota City. Halin sa La Carlota, kag ang iya sining entry nagasiling. Mayong hapon, Tita Wilma, kag sa tenan nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod. I'm Sunny Boy. Isa mo man ka solid fan sa Action Radio Bacolod, ilabi na gid sa This Is My Life. Salamat. Gusto ko man ipakigbahin ang amon istorya sang paghigugma. I'm 28 years old, currently working sa isa ka private bank here in La Carlota bilang accountant specialist. Pero before that, gusto ko man i-share nga akong experience sa paghigugma when I was in college. Tita Wilma, na-met ko si Miss J. She is my girlfriend. She is also my officer because that time I was elected
as student council president sa whole campus. Then, nagpangaluyag ko kay Miss J. After that, nangin kami. Nangin kami nga duha. Ginspent namon among relationship to serve sa among schoolmates. Updanay kami every day. Tungod open kay tama ang among relasyon sa public dito every month gina-surprise ko siya sa amon mansary with bouquet of flowers, chocolates, almost 3 years, never sa amon mansary nga nalimtan siya na kon nga i-surprise, tita. Pero tigin mo din mga kabataan sa mga mansary nga ini, no? Okay lang na siya, tita Weria, di ba la? Go. Continue, tita Wilma. Nani na to sa. Daw makahambal ka na gid nga perfect ang among relationship. Ang hindi ko malimtan nga surprised ko sa iya. During sa graduation, abiya hindi ko mag-attend kay busy-busy ko katama sa office. Pero, gin-try ko akon best nga magkadtugid sa iya graduation. Kaya hindi ko gusto makita siya nga wala ko sa espesyal nga adlaw niya. Then, nag-prepare ko flower bouquet. Kaya gusto ko hambal niya kadto kadto sa stage. So, gataon ko siya with flower in public. Manang gusto sang girl, di ba? Sa itubang sa mga graduates. Then, proud gid ko kay tama nga amigo. Kay she is the cum laude sa ila batch. Nakilig, nalipat gid ang tanan. After sang iya graduation, nagpangita siya obra, kag ginkaluyan sang Ginoo. Nabaton siya sa isa ka school tungod sang iya credentials. Nakasulod siya obra, then we decided about, they decided kuno na nga sudlo na ang marriage life. Kay both sa amon may obra na. Kay daw nakasettle down na kami nga duha. Hambal ko sa akong paminsaron. I-surprise ko siya sa akong birthday nga mag-propose. That was January 7, 2019. But I was surprised. By December 2018, may naglain si iya, Tita Wen. After out ko from office, nagsugat ko sa iya, ginaobrahan, para hagaron mag-dinner. But hambal ni Manong guard, Sir, kagina pa si Miss J sang udto nag-out. Wala siya nagtawag sa imo, how? Ginkulbaan ko the time, Tita Wen. Gin-message ko siya through messenger, text, but wala siya ga-reply. Gin-try ko reach out ang pamilya niya, but wala siya dito. Kapuli. Gawari ko the time, basi ano ang natabo sa iya. Then pagkaaga gin-check ko FB niya, naka-post siya, upodlain nga lalaki, nga naga-disco. Then, may ari pa niya, hindi ko ni magets bala, with car, na? But I was surprised, kaya ang lalaki nga upod niya, classmate ko pa sa college. Nag-message ko sa iya, nga ano sala ko. She replied, damo ka pa deserve nga babae nga palanggaon. Dito ko nabalaan nga nagtulog siya sa balay sang classmate ko nga lalaki. Dito nagtulo ang luha ko, Tita We. Kag sa pila palang katinion, pwede kagali ibaylo sang tao nga ginsaligan mo. Imbis nga ang plano ko para sa January 2019 nga i-surprise sa proposal ko, mas ako ang na-surprise niya una sa ginhimo niya sa akon. I was depressed. Emotionally, spiritually, tita. Boperte kit yan, no? Nag-decide ako to commit suicide for the sake sa iya. Tungod, hindi ko kaya. But one time, mga close friends ko gabantay sa akon nga hindi maghimo sang hindi manami.
Kay may ara pagid ko no, plano ang Ginoo nga may best para sa akon. Correct. Among ginabala no. Mapartigid yung love na ay nga mga anak ka mo. Di na to. So, wala ko nagpasugot nga maghimo o nga maghimo sang hindi maayo para sa akon kaugalingon. Dito ko na-realize nga pamilya ko isa sa mga ginsandigan ko the time nga weak ako or kahuyang sa iya. No? Especially si mama nga nakita niya ang paghibi ko sa uli pamabalaan. Ang attitude niya kag hindi nag-indi man nami ang pangabuhi niyo kung piliton si mama niya naghambal. Ginhambal niya. Sige halang paninguha. Ka man naglumpat kay panulo ko. Sorry, gid kagmay nga sa pagprint ko niya. Ang paghibi. Na, balikan ko bala mga anak. Na? Ang plano sang Ginoo sa akon kabuhi, gin-enjoy ko ang kabuhi ko with my friends, office mates, pamilya ko, nga isa sa mga ginsandigan ko that time, nga weak ako, especially si mama, nga nakita niya ang mga paghibi ko. Ginhambalan niya ako, sige lang ga, paninguha lang, kay mas maayon agani nga mas early, nakilala mo gid siya. Kay sauli pamabalaan ang attitude niya. Kag mag-indi nami ang pangabuhi ninyo kung piliton mo gid ang indi para sa imo. Right, gadya si mama. Na? Dito ko nagkuha kusog kag kabakod tita para ato bangon ang akon buwas damlag. Gin-enjoy ko ang akon kabuhi bilang single. Hehehe. Naglagaw-lagaw sa plaza pagkadto bi fiesta sang La Carlota while kay lapit na lang fiesta, sorry now. While ara ko sa peryahan, tita. May nakita ang akon duha ka mga mata. Gulpi lang ko ginkulbaan, tito we. Kay daw kalain kid sang aura sang babae nga nakita ko. Siling ko sa akon paminsaron, naka-travel na ako sa Luzon, Visayas kag Mindanao, pero daw ini nga babae, diri lang kuya na kulbaan haw. Ginsunod ko siya, tita, kay gayum-yuhom lang ang babae sa akon, upod sa iya sister. Ga-expect ko nga basi pangayaw lang kag hindi taga LCC or La Carlota City, no? Kay bag-o ko lang nakita, baw tita we, taga La Carlota City lang siya gali. Pagpuli ko, gin-stalk ko siya, name niya Rongeline, kag gin-message ko siya. Kada pasahan ko siya motivational quotes, ginastalk man niya ko, gali tita we, that time, abi niya sa akon, daw agi ko kuno. Kay talkative ko bi katama. Siyempre, ang obra ko bi sa bank marketing. Hambal ko kay crush, dalaan ta ka bandi, ari ko sa Iloilo. Then, nag-out siya, kag nag-met kami liwat. Then, nag-start ko pangaluyag sa iya. Actually, tita we, shy type siya katama nga klase sang babae. Faithful sa Ginoo. Kaglabi sa tanan, mabuot klase sang babae. Kung i-rate mo siya, tita, maparte, na? Kung i-rate mo siya, tita, 1 to 100, ma-rate ko siya as perfect 150. Babarti nga love sang anak. Kag diretso pagkilala formally sa parents niya kag pamilya. Ay, sorry, naglumpat na naman ang panulok. Hindi na Wilma. Ma-rate ko siya as perfect 150. Last June 14, 2019 at 6 p.m. after 5 months ko nga pangaluyag siya, ginsabat niya ako. Kag diretso pakilala formally sa parents niya kag pamilya. For the first time, may lalaki nga nagkadto sa balay nila kag napakilala niya. Kay abis ang pamilya niya, malaon siya.
Gani, Tita We. Hehe. Every month, surprise ko sa iya. Last December 11, 2021, nag-surprise propose ko sa iya both family side namon. Ara sa amon surprise propose, finally, she said, yes for marriage. And now, tungod sa piryahan sang La Carlota, kag bandi sang Iloilo, finally, she is mine na Tita We. Because last January 15, 2022, nagpakasal kami sa church. Kag ang dream namon nga kasal natuman gid by perfect time ni God. God is God gid, Tita We. Despite sa kasubo sang sa pag-start sang love story ko, matangin happy ending man ini tungod sa akong asawa nga gwapa kag buot-buot nga si Rogeline. Madamo gid nga salamat. God bless more power sa imo program, Tita Wilma, kag sa tagpalamati sang Action Radio Bacolod. Hi nga mga anak mo. Well, anyway, Sunny Boy. Abi, primero, ang pagbasa ko gani, abi ko mo nilang na din, nagkita ay kamo ulit din kamo gid, pero hindi. So, di na bala natin makita sa ni Boy, kung hindi para sa imo, hindi gid para sa imo. Kag husto gid, masiling, magagwa gid imo pagkailoy yung magsiling ka bala nga, mothers knows best sa imo sitwasyon. Amo ni siling neton nga sa kapaslawan sa aton kabuhi, sa anuman nga aspeto sa aton kabuhi, kung kita maka-experience sa kapaslawan, hindi buot silingon katapusan na ang tanan. Tandaan ninyo mga anak, nga sa tagsa kakapaslawan nga nagaabot sa aton kabuhi, palatandaan nga may pagasuguran na naman kitas sa anuman nga aspeto sang aton kabuhi. Kung napaslawan ikaw sa paghigugma, bot silingon, masakit, ihibi. Pero hindi kita magpadaog sa itong balityagon nga maglabot kita sa punto nga kutlon na ito na itong kabuhi. Nga kita mismo among magdula, magkuha sini. Kay, wala sang may matarong sa pagkuha sining hinulaman na ito nga kabuhi, kundi siya gid lamang nga nagtugas sa aton diri sa kalibutan. Kay tanan-tanan kita ang aton tag sa kakabuhi, hindi ini aton. Ginpahulam lang niya ini sa aton. Take note, kid. Kagamito naton inatanan sa kaayuhan. So, happy for you, Sunny Boy. Hustugid si Mama sa paghambal nga mas maayo nga sa timprano pa, nga wala pa ka mo magkasal, wala pa ka mo nagpangabuhi, nakilala mo na siya kung sino siya, kag kung ano gid siya nga klase sang babae. So, hindi siya deserve, si Miss J hindi deserve sang imo love. That's why, nga si Lord nangita gid niya pag-agi nga mag-separate ways ka mo. Then, ginhatag niya sa imo si Miss Right, nga mo nang napangasawa mo subong, nga si Rogeline. Magtulo ko sa inyo mga pictures nga ginsend mo. Nagayuhom gid si Tita Wilma. Kag magkita, kag mabatyagan ko gid, nga very happy ikaw sa imo marriage life subong. Pero ini panugod sang new chapter sang imo pangabuhi, sang imo life, Sunny Boy. Last January lang kamo naging kasal. So, don't expect nga amo na lang na. You must prepare yourself, kinanglan preparado ikaw anak, sa kun ano pagid nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa inyo pagpangabuhi nga duwan ni Inday Rogeline. Trust, love, understanding, pagid communication, importante. Kag himuon nyo gid nga sentro sang inyo pagpangabuhi, si God, si Lord, si Jesus Christ. Kinahanglan gid para sa pag-abot sa mga bunga sang inyo paghigugmaanay, mapalambo ninyo sila na gamit man ang pulong sang Ginoo kag matudluan ninyo sang tanan-tanan nga mga maayo man. Again, tuto Sunny Boy, salamat sa gin-share nimo sa pag-share mo sang imo Mi Amore, isa ka pinasahi
sa mga laragway sing paghigugma. So, boss, isa na naman kasulat, isa naman ka-entry ang aton i-share sa inyo. Na? Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ha. Si Tita Wilma mabalik pa para naman sa iton horoscope. Pagkatapos sini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes Si Olpinda, siling ni Divergy. Hello and happy Monday, Tita We. Ay, damos na. Yes, nabasa ko na nagali. Kaya na kayo dira ako nag-stop. Divergy sa tanan ng mga friends na itong dira sa Celine Homes. Sa mga friends mo man. Nga friends man na itong. Thank you, Gid. Home Malumina, mayong hapon, Miss We. Kay Richel Fulgencio, Susana, mayong hapon, Tita Wilma. Eder Ramos, good afternoon. Thank you. Thanks for the hug you sent. Salamat gid sa inyo man pag-like ag pag-share sang programa This Is My Life, ha? Okay. Atiya Kim Eriman, hello Tita We. Good afternoon. Kay Inday Marjorie Ward. Good afternoon Tita Wilma, salamat gid. Di na to siya, gali Tita We. No, Carla Argoncillo, kamusta na? Si Inday Carla Argoncillo, isa man ni naton ka consolation prize winner, na? Mayong hapon sa imo, pasalamat man sana kuhain ako no iya prize. Thank you again. Inday Homa Lumina, nag-aupod man sa iton online sa sining hapon. Miss Margie Haniva and family, yes, mayong hapon lang dira sa inyo. Thank you gid sa pag-upod kay Tita Wilma sa sining hapon. And of course, Inday Julie, sa inyo dira tanan-tanan. Tutu Eric, salamat man ha. Again, mayong hapon lang dira, ara sila gali Tita We. Sa mga mga heart-like niya, salamat sa mga nag-heart-like sa This Is My Life. Salamat gid sa inyo. Yes, Tita Wilma, ara man siya. Pa salamat sa Inday Marjorie. Yes, salamat gid Inday Marjorie, na? Hindi ko siya mag-click, but anyway, hindi ko siya magkita. Okay, dali lang gid. Kay, ara sa gali. Mayong hapon lang da sa imo, ano? Salamat gid ka nag-upod kay Tita Wilma, nabatian mo naman to. And then, ara man si Tuto Alex, Sir Alex Montesa, good afternoon. Kay Sir Rufino Era Gabino sa may handumanan. Okay ha, relax lang anay. Mabalik si Tita Wilma. Balikan ta lang karon ng iban pa nga mga greetings. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot. Yes, padayon man si Tita Wilma. Abaw. Tita Wilma, siling sang aton sining siling sang atong textures. Di na to siya nadula sa panulok ni Tawe. Karon na lang. Tawe, good PM. Kasubo sang istorya ni Sunny Boy. Monitor lang kami di Tawe. Ang ayo lang textmate dayon. Ay, abaw nga anak ka. Okay, sa gusto makig-text sa yan niya cellphone number 0955-536-5231. Again, 0955-536-5231. Okay. Mayong hapon, Tita Wilma Kasubo, kag kanami sang istorya. Tita Gwit lang malanak kag Pagunsan family sang hinubaan. Thanks gid 4342. Madamo gid nga salamat. Tita Wilma, wala na gid chance. Ang hambal, yes. Juan pa na iya, politiko, pinulitik ka. Ano, nag-aara naman si Tita Wilma. Hindi na ko na magkomentar. Pero promise lang na isang aton sini mga nagahulat lang kita kung matapos ang election, kung mapilian sila, kung matuman inaw. Tatamyaw ko lang na Lynn, Wilma, Tina, gatong its, wala pa kapanya, gatong its lang na, ang tong its lang atong its, ang gatamya Weller Ross Tribo Obrique, ala, 3566, abi pagkaon man, mati lang ko di, Joy ni Gali isang Magalyon, 7693, Inday Joy, thank you, gid kag mayong hapon. Sa siningabahin, before kita magbasa sa mga zodiac sign para sa ito mga horoscope, Happy birthday, Anay. Happy birthday kay Ansi Tapolgo, dire sa Black 17, sa may Barangay Bata. Ansi, happy birthday. Pila ka na ning? Okay, happy birthday. Halin man sa bugos ninyo pamilya, halin man kay Tita Wilma. Kag mayong hapon lang dire kay Nanay Liling Lumangyaw. Horoscope na kita para sa itong tag sa zodiac sign sa karon nga hapon, bantayi ang inyo horoscope. Ilabi na Nanay Feli Batilier ang imo horoscope kung makayuhum ikaw dara. Salamat. Okay na. Unahon na ito ang zodiac sign nga Aquarius. Or sorry, Pisces na kita gali subong, na? Sorry, kid. Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo, Pebrero 19 to Marso 20. Ari Pisces ang inyo horoscope. Pisces kita, sir. Sorry, gid sir. Now, sa mga Pisces, sa pagkadanlog sa imo baladila, kaysa ma-slip of the tongue ikaw, na? Sa imo panghambal, magka-slip of the tongue ikaw or makadanlog ang dila mo, why ka bala na kabalo kung nagkawas sa mga bibig mo, galing mga tinaga ka nakagwa nakasakit na sa balatsyagon sang iban. Gani, kinahanglan Pisces, bantayan mo man kung anong dapat imit lang sang imo mga bibig. Likawan mo man inang pagkaano mo bala pintasera or pintasero mo ngayon kung ano makita sa mga mata mo ginahambal gid sang baba mo kay kinahanglan subo man nga adlaw Pisces mangin alerto kay malapit ikaw sa mga tao iya nga mga manugpatalang do may plano sila nga patalangon ikaw or intulin naswerte mo nga numero Aries. Yes, Pisces, 1-15, Justin Webby kag 34. Jade Green is your lucky color. Okay, Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, ang inyo mga horoscope naman, ang mga nagkakatabo karon nga adlaw, ordinaryo lang na para sa inyo, na?
Ordinaryo lang ina para sa inyo. Pero ara, tandaan mo, may ara magapalapit sa imo nga isa mo ka abyan nga magapangayo sang bulig sa imo. Ti kun masarang-sarangan sang imo sini powers, hindi pagdaluki, no? Hindi gid pagdaluki, hatagi gid ilabi na kon emergency cases. Yes, Aries, maswerte mo nga numero or ninyo nga mga numero 4, 7, 22 kag 25. Electric blue is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, kung may problema, makakita ka gid sa husto nga solusyon. Basta may problema, may solusyon na. Kinanglan kabalo ka gin mangita paagi kung paano makita ang solusyon dira. Kag tiun na, para nga balik doon mo man ang imo kaugalingon nga kaayuhan. Hindi nga dira ka na lang nakafocus sina karon kun ano man ina, na? Kinanglan tagaan mo man atensyon ang para sa imo kaugalingon. 3, 4, 14 kag 31 mga maswerte mo nga numero, mahogany is your lucky color. Sa mga Gemini naman, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Mayo 21. Abaw. Ara, sa mga Gemini, ang pagpabilin mo dira sa inyo puluyan, na? Gusto mo lang anay subungad lo, arak lang sa inyo puluyan. Makahatag ina sang lubos nga kalipay sa imo. So, kay kinahanglan mo man Gemini ang pagpahuway mo. Ang sobra-sobra nga pagpangabudlay, likaw-likawan mo man anay para nga magka-energized ikaw kag mangin maayo ang imo pamatyagan. Gemini, now na. Amo nang hambal sa imo horoscope. Maswerte mo naman nga mga numero 6, 10, 17 kag 26. Orange is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Cancer, ang mga Cancer naman. Yes, ang mga Cancer, Hunyo 22 tubtob, Hulyo 22. Ang imo mga ginapang obra da bala Cancer na daw nagalibog ang ulo mo. Hingalit magpulo pa mensar ka kung ano mahimo mo kag kung ano ang mahatag mo nga bulig sa nagapangayo sang bulig sa imo. Sa imo mga trabaho matapos mo man karon nga adlaw, kinahanglan mo gid lang dugang nga pasensya kag kinahanglan magpakatawhay ikaw. Cancer, maswerte mo nga mga numero 4, 17, 22 kag 30. White is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, so sa imo horoscope, kung may ara, ikaw, secret admirer. Hipos ka lang anay, pabayi, iya. Subong, may ara, pagidgiya nga bagay, nga gina-process ikaw, isa ka transaksyon, na? Kinahanglan man sa transaksyon nga inatan-awon mo kung may mapuslan ikaw o kung mapierdi ikaw. Maswerte mo naman nga mga numero. Leo 4, 5, 10, kag 12. Platinum pink is your lucky color. Yes, sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ang imo pagpakig-impon sa iban, na? Pagpakig-impon sa iban nga mga pareho mo, makabulig ina sa imo. So, hindi ka da magpanimuron, hulag ka. Go out of your shell. Kumbaga bala, go out of your shell. Kung ano man ay ginahulagan mo nga kalibutan, gwa ka dira. Kay makita mo ang kaayuhan. Kag ma-meet mo man ang tao nga makabulig para sa imo. Kung may plano man ikaw nga makig-date karon nga adlaw, sa imo palangga, sawa or bana, or sa imo girl or boyfriend, ay ipaiway mo anay karon nga adlaw. Maswerte man nga mga numero, Virgo, 9, 14, just 9 kag 27. Sun yellow is your lucky color. Okay, sa mga Libra naman. Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Halong ikaw, Libra, no? Halong sa ano? Halong ka sa mga matamis nga mga pagkaon. Magluwas sa matamis nga pagkaon, inang mga oily foods, mga maalat nga mga pagkaon, halungan mo gid ina.
kagang inang sa karon nga sitwasyon mo over your health, no, para ako na ang ikaayong lawas ang paghambalan, kadamo gid sang dapat hatagan atensyon dira. Kinahanglan hatagan mo sabat ang pigkinahanglan sang lawas mo. Libra 1-7-21 kag 29 magmaswati mo nga numero. Garnet green is your lucky color. Kay tuway na ang zodiac sign nga Scorpio. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22 ay Scorpio, suno sa horoscope, kinanglan makatuon ikaw sa pagpakigbagay. Kinanglan makatuon ikaw sa pagpakig-upod sa mga kaupdanan mo sa imo trabaho, sa inyo palibot, o kung sa inyo man panimalay. Sa problema nga ginaangkon mo, kung kinahanglan gid, may makabulig sa imo. Maswerte mo nga mga numero 2, 8, 27 kag 30. Dollar green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarius. Ano na ang nabatyagan mo nga daw nagagamo ang balatyagon kag pamensaron mo sa mga bagay-bagay nga ina? Ano ina? Pakigbatu'i ina. Indi ka gin magpadali-dali. Kag indi ka gin magpadala-dala sa imo emosyon, Sagittarius. 5, 6, 11, kag 27 ang mga maswerte mo nga mga numero. Red is your lucky color. Ang mga Capricorn naman, yes, sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, Capricorn, ara naman ay, may ara ka, karibal, kumbaga. May ara ka karibal sa babae or sa lalaki nga naluyagan mo. Sa mga singles ini, ha? Kaya na kung single ka pa, no? Pero abi mo, may dako nga tsansa nga mahitagan ka tumanan, ina. Ang imo pagpangaluyag, although nga may karibal ka sa iya, daw laban-laban, ikaw ang magadaog. Pamo ka na bla. Maswerte mo nga mga numero 6, 10, Justin 9 kag 23, lucky color is violet. Sa katapusan natin ng zodiac sign, Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18, mga Aquarius, wala ka mo sang dapat kanugunan. Tubtob mahimo, kag tubtob temprano pa, kinahanglan, magbugtaw ka na sa kamatuuran, bangod sa sala mo nga desisyon. Kinahanglan gid na tadlunga ang dapat nga tadlungon kung nagsala ka ti akoon. Maswerte mo nga mga numero 2, 15, 18, kag 24. Aquamarine is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw Lunes, Pebrero 21, tuig 2022. Okay, Inday Blaza, good afternoon. Bamati lang ko diri sa as always, gid ko no. Happy birthday, Migaan si Tapolgo from Miss Margie Haniva. Salamat, gid Margie. No? Yvonne Vustier, mayong hapon kawe. Don Sherry, thank you man. Kagkainday, Julie Militado Patrimon. Kadasing man sa ngaton sini oras ay Inday Carla Agoncillo, nagapasalamat gid siya sa sa iya. Thank you Tita Wilma kag sa bilog nga staff sang ARB. Yes, kami nagapasalamat man sa inyo suporta sang amon man mga programa diri. Imponto stress action na Radio Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, aman, of course, no, salamat kid. Pero dali gad lang bala, no? May ari diri importante lang paksyon si Tita Wilma, dali gid lang. Na ginapaksyonan anay ang igtalupangod ni Hannah Joyce Almaria Diana, ang iloy sang bata nga si Ezekiel Diana, lalaki ini siya. Ginhingadlan nga si Ezekiel Espino. No? Bulubanta, duwa kasi manang edad, sang ginbilin ini siya or ginhatag siya kay Mr. Alex kag Mrs. Michelle Espino sang October 7 or October 7, 2019, alas 12:19 sang hapon sa Block 10, Lot 11, Moonstone Street, Grandville Subdivision, Barangay Daga, Cada City, Negros Occidental. Kung mahimo na makigangot lang kamo, makigangot lang ikaw, Hannah Joyce Almaria Diana, kay Winona Balagosa, ang City Social Welfare and Development Officer sang Siyudad sang Cadiz, o kon kay Irene Havilon naman, Social Welfare Officer for Sangkada City. Pwede man ikaw magkatawag sa telepono or sa cellphone number 0963-325-6987 o kon sa 0908-245-6578. Okay, wala na si Tita Wilma sa panahon pa. Gani, kita magpaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Galatians chapter 3 verse 28. There is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. Sa liwat, salamat gid kag mayong hapon sa standby sa matawong nga drama, mensahe sing paghigo. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!